Sa number 8, may 981 ka bag-ong HIV cases ang Pilipinas sang bulan sang Setyembre. Pang-apat ang Region 6 nga nag-record sang 64 ka new HIV cases. Inisandig sa report ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases, Western Visayas. Humali naman sang Enero tubtub sa Setyembre nga datos 8,945 ang new HIV cases sa pungsod. Pero ginapatihan nga ini ang underreported bangod sang stigma dala sang HIV/AIDS, kakulang sang access para sa testing sa pila ka mga probinsya sa pungsod, kagang epekto man sa mga health services sang COVID-19 pandemic. Padayon ang pagsaka sang HIV cases sa pungsod. Sang 2011, may 6 ka average nga bag-o nga kaso sang HIV sa kada adlaw. Sang 2020, nagsaka sa 22 ang average nga bag-o nga kaso sa matag adlaw. Pero sini nga 2021, nagdangat na sa 33 average new cases sa matag adlaw. Sa Pilipinas, 81% sa HIV infection ang na-transmit paagi sa male-to-male sex. Sa male-to-female sex naman, 15%. Humali naman sang 1984 tubtub Setyembre sini nga tuig, 29% sa mga ginreport nga HIV cases nagapang edaron 15 to 24 years old. HIV testing lakip na early diagnosis ang ginaduso. Sunod sa Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases Western Visayas, wala sang ikahuya para sa HIV testing. Ang mga nagapang edaron 13 tubtub 64 anyos dapat nakapaidalong bisan sa makaisa lamang kabes sa HIV testing. Ang mumanangyara sa monogamous nga relasyon, bisan pa ang mga nagabusong. Ginahaylo man ang mga gay o kung bisexual nga magpa-test sa kada 3 kung 6 kabulan. Angon sa World AIDS Day commemoration, may libre nga HIV testing nga ginatanyag karon sa SM Mall tubtub Disyembre 12.